Manifestation or clear manifestation of a Christ follower. Kung sa aton pa, ano gid bala ang klaro or visible representation sang isa ka sumulunod sang aton Ginoong Hesukristo. Amo na subong ang aton nga tun-an because ang aton nga theme amo manggiapon responsibilities after Jesus resurrection. Basahon naton anay ang aton nga text liwat sa may John chapter 12 verses 23 pagadto sa may verse number 24. Basahon naton sang dungan. Ready? Verse 23 begin. And Jesus answered them saying, "The hour is come that the Son of Man should be glorified. Verily, verily, I say unto you, except a corn of wheat fall into the ground and die, it abideth alone. But if it die, it bringeth forth much fruit." Si Jesus, samtang ginahambal niya ini, gina-explain niya ang iyang kamatayon. Kagsiling niya, ginahambal ko sa inyo, nga kun ining liso, ginexample yang iyang kaugalingon sa isa ka liso, corn of wheat, fall into the ground. Kun hindi ini mahulog sa duta kag mapatay,
nagahambal sang iyang kamatayon, sila niya, it abideth alone. Liso man isa gyapon. Pero kung ini mapatay, it bringeth forth much fruit. So kanami isang illustration sang aton nga Ginoo nga kinanglan ang aton nga Ginoo mapatay kag ilubong gid siya. Kag sa paglubong ni Mose na nga seed, matubo ina siya kag magdako kag magpamunga. That is why ang mensahe naton subong adlaw, fruits of Jesus resurrection. Ano bala ang mga bunga sang pagkabanhaw sang aton Ginoo? So number one, nga bunga bangod kay nabanhaw ang aton nga Ginoo. Bago ko malipat mga muyo kita nay. Let us pray. Heavenly Father, we thank you Lord sang imo nga kaayo kag katutom sa amon nga kabuhi sa sining nga semana. We thank you Lord sang imo nga protection kag ang tagsa-tagsa Ginoo nimo kapag bantay sa amon nga kabuhi. Salamat Ginoo sang provision. And also Lord sa pagtipon nimo sa amon sa sining nga adlaw, mag-provide ikaw sang pagkaon sa amon nga kalag. I ask for wisdom sa tagsa-tagsa kag sa amon tanan nga maintindihan ginamo ng imo balaan nga pulong. Kag Ginoo kabay pa nga hindi lang mapamatian namon kag maintindihan kundi ma-apply gid namon dayon Ginoo sa amon nga pagpangabuhi. Mangin galamiton ini namon Ginoo sa bilog nga semana nga amon pag-atubangon. Kabay pa Ginoo ini makapaligon sa amon kag makahatag nourishment sa amon nga kalag. Lord, patawara kami sa amon nga mga sala, limpyuhi ang amon tagipusoon so that we will be worthy to receive the blessing of your word. Use me, Father, for your honor and for your glory. In Christ's name, amen. Ano ba lang mga bunga sang pagkabanhaw sang aton nga Ginoo? Kay ti ang responsibilidad naton bangod kay nabanhaw si Jesus nga kita nga mga nagtuo mangin mabinungahon gid. Mangin mabinungahon gid. Number one, kinanglan magpamunga gid ang balaan nga Espiritu sa aton nga kabuhi. Fruit of the Spirit. Himo kamo bala observation sa inyong nga kaugalingon. Kung ining mga bunga sang Espiritu, ara sa akon o ara sa imo, ayhan nagapamunga ang aton nga kabuhi sang bunga sang Espiritu. Galatians 5:22 and 23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against such, there is no law. Now, ginambal yan eh, nga kun ining mga or ang bunga sang Espiritu ara sa aton kabuhi, hindi na kita salawayon, hindi na kita ulugtasan, kag hindi na kita balantayan. And manotis ninyo ining fruit of the Spirit, amo ini ang pamatasan sang aton Ginoong Hesukristo. So kinahanglan magbunga ini sa aton nga kabuhi. Dara ta mapamatud-an nga kita sumulunod sang aton Ginoo kung nagabunga ini sa aton nga kabuhi. Nantaon naton bala si Martha in Luke chapter 10. Madamo nga mga tao nga abi nila bangod kay ara sila sa simbahan kag ara sila naga ubra sang hilikuton sang Dios, okay na sila sa Dios. Pero manotis ninyo nga pagkatapos nga nagbaton sang taho sa kay Jesus, insigida ginsiliuhan sa dayon sang balaan nga Espiritu. Amo ginadayon ang ginihimo sang Dios. Look at Martha, Luke chapter 10, verse number 39. Si Martha may ara siya sang sister nga mo si Mary, which also sat at Jesus' feet and heard His word. Nagapamati iya si Mary
sang tudlo sa aton nga Ginoo. Now imagine na bala sa balay ni Martha kag ni Mary upod ni Lazarus nagabot ang Ginoo. Now sino upod sang Ginoo? Siyempre ara ginapirmi ang 12 ka disipulo, 12 disciples. Dugang pagid kay Mary, dugang pagid kay Lazarus, dugang pagid sa iban nga nagaupod-upod siguro. So laban-laban mga lapit 20 ang palakanon ni Martha. Kag sa sini nga istorya, siya lang isa ang naga digamo. Kagi ka muna sinyo balay. Mga nanay, gid pero may makarelate, no? Nga sa tanan, ikaw ang nagadigamo, ikaw ang nagapanghugas. Kapoy man, di ba la? Isa, ugtas ka man. Tiyam mo gid ni si Martha ang natabo sa iya. Si Mary, gapamati lang. Si Jesus, kang iya disciples, ginaservisyuhan. Verse number 40. Nagabot guro sa tion nga nakapoy na si Martha. But Martha was cumbered about much serving. Sako siya. Nakamburan na siya sang madamo ng mga pagserbisyo. Mayo man siguro tuyo ni Martha kay ti ara si Jesus opportunity nga iservisyuhan yang aton nga Ginoo. And came to him and said, ari na. Nagkadto na siya kay Jesus kag ginhambalan niya si Jesus. Antawa ang hambal ni Martha. Lord, dost thou not care that my sister hath left me to serve alone? Bid her therefore that she help me. Hambal niya, Lord. Pero Lord niya si Jesus, pero antawa bala pang hambal si Ginoo. Lord, wala ka pakialam? Do dala insulto? Lord, wala ka pakialam? Wala ka labot? Nga nga kun utod, ginbayaan niya ko na mag-servisyo sa imo? Abi, hambali siya nga buligan niya ko. Di bala Lord niya si Jesus nga ginasugo iyang Ginoo? Ari na nag-abot na kay Martha ang pag-ugtas. Nag-abot na sa iya nga nakapoy na sa siguro. Verse number 41. Jesus answered and said unto her, Martha, Martha, thou art careful and troubled about many things. Siling sa Ginoo, Martha, kadamo sang ginapaligban mo. Kadamo sang ginaatupag mo. Ginatublag ikaw sa mga madamo nga bagay. Verse number 42, but one thing is needful. Isa ka bagay lang ang kinanglan mo. And Mary hath chosen that good part which shall not be taken away from her. Ano ining one thing na needful sa kabuhi ni Martha? Amo ini ang magpungko sa tila ni Jesus kag magpamati pulong sang Dios. Kung nirealisar ninyo bala nga ginalagas gito ni Jesus nga magkaon sa balay ni Martha? Okay man na nga may kaunon si Jesus, pero ba sinalipat kita 4,000 ang ginpakaon sa Ginoo? 5,000 ang ginpakaon sa Ginoo? Hindi ya kinanglan gid sang Ginoo ang pagkaon nga ginluto ni Martha kag magsinuplada siya. Kung kaisa, abi naton kung gaalagad na kita sa Ginoo, okay na ta sa aton nga Dios. Pero ang Ginoo naton, mas importante sa iya ang aton fruit of the Spirit. Ang bunga sa aton nga Espiritu. Lantawa niya, abi kun ari ang fruit of the Spirit kay Martha. Sang ginahambal niya ini. May ara to ayan sang love. Duway na to love nga sa tuno pa lang sang iya nga pangambal. Duway na. How about joy? Duway na kalipay.
Kalinong may arayhan? Tobol jay. Long-suffering or patience? Wala naman. Gentleness? Gentle to iya panghambal? How about goodness? Do hindi naman tumayo? Faith? Gadula? Gadula ang meekness. Gadula ang temperance. Now, mas importante sa Dios ang aton niyang pag-transform sa aton nga pamatasan kag aton nga kabuhi sa sulod. Romans 5 verse number 5. And hope maketh not ashamed, because the love of God, ang gugma sang Dios, is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost which is given to us. Magambal gani nga shed abroad, it means ginula. Hindi gintuluan, kundi ginula dira sa aton nga mga tagipusoon ang gugma sang Dios. Para ini mahatagman naton sa iban nga mga tao. So sa aton abi pagpangalagad, nagabot kun kaisa nga nakapoy ta, di ba? Kun kaisa may late, was bisa practice choir may late, o kun sa pag tabuay naton may late, ang iban ga pangakig. Indi ta na malikaw, bisan ako kun kaisa ga pangakig. Kisa may promesa nga amunin moon ko, pero wala igin himo. Bawag ng iban to, dugalain buot. Kisa kapoy kita, dasig kita magburingot. Labi na gid nga init subong, di bala? Dasig man ta magpainit sa ulo. O kung lain matsag sang iban, dasig man mangakig. Pero paminsaraw natun, kung kita nag-servisyo sa Dios, please be considerate sa tagsa-tagsa. Kay wala kita kabalo kung ano nang ginaagyan sa mga utod naton. Example ko sa nagligad, siling namon, si Brad Ray na ano sa man, dugay na dula si Brad Ray. Siguro nasunggod to sa guru mo. Wala kita kabalo. Gali na patay, gali iya nga utod. Iyawan sa kapangita. So abita amon eh, gali lain, gali. So kinanglantas ang fruit of the Spirit. Kinanglantas ang love sa tagsa-tagsa naton ka mga kauturan, especially naga-ministry kita. Amo na nga may saying nga hindi mo mahatag ang bagay nga wala ikaw. Di bala? Hindi kita kahatag sang gugma sa mga tao nga ginaministra naton kung una hindi kita ka-experyensya sang gugma sang Dios nga ginula sa aton tagipusoon. 1 Corinthians 13, bisan maghambal pa ako sa mga lingwahe, sa mga anghel, pero wala ako sing gugma, daw parius lang daulata ako nga ginapulpog. Monotonous ang aton nga kabuhi. Verse 2, and though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains, and have not love, I am nothing. Wala man gihapon pulos. Sagi kita ka serbisyo, sagi kita ka pangabudlay, pero akig kita, gainit aton ga ulo. Siling ni Paul, wala kita reward. Useless. And though I bestow all my goods to feed the poor, ga-feeding program ikaw, gahatag ikaw sa mga pigado. And though I give my body to be burned and have not love, it profiteth me nothing. Sa aton pagserbisyo, kinanglantaya ang pagtubo kag pagpamunga sang mga sang balaan nga espiritu sa aton kabuhi. Kag i-check naton kung ara ina nagabunga. Especially sa mga kauturan naton or young people nga naga amat-amat alagad sa aton Ginoo. Kilala niyo ni? Nagakalipay kita nga may mga pamatanoon kita nga mga manugwali. Siling ko nga
Manami kaya aton nga church may future na nga mga preachers or future pastors someday. Di ba la? Pero amuning agin pangamuyuan gini sila. Sa lingkubaw, galamito na ni sila sang Dios. Pero pwede pa niya nga kuhaon pa ni sila ni Satanas. Damo pa ni sa mga agi kag mga babae maglaga sa ila. Di ko magpadala-dala sila at ihulog sila sa siod sang ewa. Di ba la? Pero ari lang ang laygay ko sa hindi lang sa ila kundi tanan sa aton nga nag-aalagad sa Ginoo. Learn to develop first a Christ-like character before kita mag-handle sang ministry. Kay hindi bangod kay kabaluan ta nawag wali, hindi bangod kay nakagraduate na kita, nakapasang na kita sa amuni, o professional na kita, damo na to na balaan, okay na ta. Hindi pa. Dasig dira magsulod ang pride. Dasig dira magsulod ang galamiton ni Satanas. Gusto sang Dios nga kayuhon anay naton ang aton nga kaugalingon bago kita magkayo sa iban nga mga tao. That's why Holy Spirit gidayon ginbutang niya. Kay mamunga ini sang batasan ni Kristo kag dulao niya na ang aton mga malain nga batasan. Si Jesus in Luke chapter 3 nagpabaptize siya kay John the Baptist. Sa iyang baptism, nagbuka ang langit, naghambal ang God the Father, nagconfirm nga siya ang anak sang Dios, and ang Holy Spirit descending like a dove. And verse number 23, Jesus himself began to be about 30 years of age. 30 anyos na sa nagpabaptize kay John the Baptist. Kag 30 anyos na sa nagsugod sa ministry, earthly ministry. Na ano ay hanang iabot sa lingon? Pwede man to magpagtaho ni Jesus kay Dios man sa dito sa may pasungan, pwede naman to yung akwaon sa dayon, tag-ilansang sa dayon sa cross, kay may dugo naman to sa para mabayda naton nga sala. Nga aginulat niya pa nga mag-30 siya katuig and then masugod sa ministry. Nagatudlo ini sa aton nga kinanglan naton sang maturity anay bago kita magsugod sa aton nga pag-ministeryo. Kinanglan magbunga ang balaan nga espiritu sa aton kabuhi. Notice niyo pagpabaptize niya, nag-appear ang Holy Spirit. And then dito siya nagsugod sa iyang ministry. Hindi niya nga para sa iya, kundi tudlo ini sa aton tanan na dapat ang balaan ng Espiritu nagapamungagid sa aton nga kabuhi bago kita magasugod tudlo sa iban ng mga tao. Kinanglan magtubo, magpamunga, maging mature ang aton nga kabuhi pagi sa balaan ng Espiritu. Number 2, ano pagid ang bantayan naton nga magpamunga? Fruit of our labor. Ano ning fruit of our labor? Kung nagtubo na kag nagpamunga ang balaan ng Espiritu sa aton kabuhi, then i-bless kita sang Dios kag nagkayo na aton nga kabuhi kag pamatasan. Psalm chapter 1 verse 1 to 3. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Kung spirit-filled ikaw, nga magapangabuhi ikaw sa counsel of the ungodly. Nor standeth in the way of sinners, sitteth in the seat of the scornful, but his delight is in the law of the Lord. And in his law that he meditate day and night. Kung nagtubo na nadiri, kag nagpamunga ang balaan ng Espiritu,
nalipay ka mag-meditate sa pulong sang Dios. Kag sa pag-meditate mo day and night sang pulong sang Dios, mangin ka nga ikaw sang kahoy nga gintanom sa kilid sang suba. Ang imo nga nourishment bastante. Hindi ikaw maging barren that bringeth forth his fruit in his season. Mabinungahon ini nga kabuhi. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. Bisan ano iyang himuon, maga uswag gidsa. Because upodya ang balaan nga espiritu. Nagpamunga na siya sa espirituhanon. And then amuna ining time nga i-bless siya sang aton nga Dios. In Joshua chapter 1, si Moses nag-anoint kay Joshua nga amuna ang magalid sa nation of Israel. Kabalo ka mo ano ang symbol sang oil? Meron din ng kabalo? Holy Spirit. Oil, anointing. Pag-anoint ni Moses kay Joshua, do parius lang nang agin updan siya sang balaan ng Espiritu. Ginpili siya sang Dios nga mag-lead sa nation of Israel. Verse number 5, siling sang Dios, there shall not any man be able to stand before thee all the days of thy life. As I was with Moses, so I will be with thee. I will not fail thee, nor forsake thee. Hindi siya pagbayaan sa aton nga Ginoo. And then siling ni Joshua, this book of the law shall not depart out of thy mouth. Thou shalt meditate day and night. Thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous. Maging prosperous imong kabuhi, and then thou shalt have good success. Amo ining ginhambal ni sa the book of Psalm nga whatsoever he doeth shall prosper. Maging prosperous ang ininga tao. Maging mabinungahon ang pagpangabudlay sang iyang kabuhi. No wonder si Joshua pag-atake nila sa may Jericho, naging victorious siya. Pagtabok nila sa may Jordan River, nagpihak ang dagat. Kangay ni Moses, nagpihak ang suba. So, victory upon victory ang natabo sa kabuhi ni Joshua because nangin mabinungahon ang iyang kabuhi. Naging mabinungahon siya sa espirituhanon, naging mabinungahon ang pagpangabudlay sang iyang kamot. Amo man si David, gin-anoint man siya ni Samuel nga maging king. And then kabalo kita kon ano nadangatan sang iyang kabuhi sa ulihi. Psalm 139 verse 1, siling niya, O Lord, thou hast searched me and know me. Ginoo, kilala mo gid ko. Verse 2, thou knowest my down-sitting, mine uprising. Sino diri naka dumdum kung ano oras siya kaina nagbugtaw? Ano oras siya kaina nagpungko kag nagtindog? Siling ni David, kabalo ang Dios, kilala ko sang Dios. Thou understandest my thought afar off. Ang akong ginapaminsar Ginoo, naibaluan mo man, for there is not a word in my tongue, but lo, O Lord, thou knowest it all together. Pagbugtaw mo kay na, ano ang pinakaunang word nga ginhambal mo, dumduman mo? Siling ni David, kabalo ang Ginoo. Kabalo siya nga ginaupdan siya sang Dios. Verse number 7, whither shall I go from thy spirit? Or whither shall I flee from thy presence? Paano ako Ginoo makapalagyo sa imong presensya?
If I ascend up into heaven, thou art there. If I make my bed in hell, behold, thou art there. Mapaimperno man ako, kung mapalangit ako, ara ikaw dira, Ginoo. No wonder sa tanan na challenges sa kabuhi ni David, wala gid siya ginpabayan sa aton Ginoo. Una niya nga challenge, lion, bear, ginupdan siya sang Dios. Upod niya ang Ginoo. Nagprosper ang pagpangabudlay sang iya nga kamot. Pagtubang niya kay Goliath, ginupdan man siya sang Dios. Siling niya, maaway ako sa imo sa ngalan sang akon Ginoo. Nagdaog man siya, ginupdan siya sang Ginoo. And no wonder naging hari siya sang Israel. And he is the best loved king sang nasyon sang Israel. Even as the subong. Ang legacy ni David ara gyapon ang mga missile, ang mga iron dome ginatawag nga David sling, hasta ang ilang flag, the Star of David. Ara gyapon ang legacy ni David. Naging prosperous ang iyang kabuhi. Naging fruitful ang iyang labor. Gin blessed gid siya sang Ginoo. Proverbs 3 verse number 5. Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him. Sa tanan na aton nga mga pamaagi, hindi tagid pagkalimtan ang aton nga Ginoo. Gusto naton nga i-bless ang Dios ang aton nga labor. Gusto naton nga maging fruitful ang aton nga pagpangabudlay. Siling sang verse number 6, in all thy ways acknowledge him. Madamo sa aton nga mga Kristuhanon nga siling, Lord, tagai ako sang trabaho. Kung wala pa tabla obra. Lord, tagai ko trabaho. Lord, tagai ako income. Sa iban, Lord, tagai ako asawa. Gaya ko ba na? O, damo ginagareact, no? Lord, tagai ako sa amo ni sini, amo sina. Damo kita ginapangayo sa Dios. Pagkatapos nga ginhatag sang Dios sa aton, ang aton ginpangayo nga trabaho, nakatrabaho na ta, naka-income na ta, then digto naman ang tion nga hindi na ta makit-an sa hilikoton sang Dios. Kung sa diin, nakapangasawa na ta, naging busy na ta, may bata na ta, busy na ta, nabuhi na ang chimpo na ton sa Ginoo. Tapos sumambal kita, Lord, nga amo ini ang kaimtangan ko subong. Siling sa Ginoo, di kay ginbayaan mo man ko. At ikaw na lang da. Di bala? Hindi pwede nga after sang Dios ginhatag ang aton ginpangayo sa iya, bayaan ta sa dayon. Kay mangin miserable pagid aton nga kabuhi kun hindi ta upod ang aton nga Dios. Si Hophni and Phinehas, mga kabataan ini sila ni priest Eli. Ining mga tao hindi nila kilala ang Ginoo. Nag-alagad sila sa templo nga wala sila relasyon sa Dios. Therefore, wala man na transform ila kabuhi. Wala man sila fruit of the Spirit. Wala man gin bless sang Dios ang labor nila. Ano ila ginhimo? Kay gusto nila maggera sa ilang kontra, ginkawat nila ang Ark of the Covenant sa templo. Ginlukdo nila. Kagdigto gindala nila sa gira, kay abi nila kun upod nila kaginakapta nila ang Ark of the Covenant, daog sila. Imbes nga magdaog sila sa gira, alagin pangkastigo pagin sila sa ilang kontra, perde pa sila sa gira, patay pa sila. Amo ining natabo sa ila. Ginpilit nila nga maging successful nga hindi kabubuton sang Dios. Wala sila ginupdan sang Dios. Si Samson. Remember Samson?
gamay pa si Samson ang espiritu sang Dios gaupod sa iya. That's why kusog-kusog sa iya. Pero sila niya, ate, upod man ko sang Ginoo, why na sa labot? Hala, sige iya nga pang paging babae, sige iya nga commit adultery, sige iya fornication. And then dugidugay, abiya upod iya pang Ginoo. Pagbugtaw iya, abiya persado pa sa. Gali, sadto nga tiyon, ginbayaan na sa sang Dios. Anong natabo sa iya? Ginbulag sa. Ginlukat iya nga mata. Kag napatay si Samson nga miserable ang kabuhi. Jeremiah 17 verse number 10. I, the Lord, search the heart. I try the reins, even to give every man according to his ways and according to the fruit of his doings. Kung kabalo ang Dios mag-reward sang aton pagpangabudlay, kabalo man ang Dios mag-reward sang aton nga mga katuntuhan. Bangod kay matarong siya nga Dios. Si Jesus nagsiling sa may John 15 verse number 5. I am the vine and ye are the branches. He that abideth in me and I in him, the same bringeth forth much fruit. Ang tawo nga nagasunod sa akon pirme, nagaupod sa akon pirme, makita mo gid sa iya nga kabuhi nga nagabunga siya sang madamo nga bunga. So ano ni mga bunga? Number one ka ina, ano to gani? Fruit of the Spirit. Number two subong, fruit of our labor. I-bless kita sang Dios. Financially, physically, spiritually, emotionally, kung ano gusto mo nga blessing, ara dira because kayo aton nga relasyon sa aton Ginoo. Sila nga, the same bringeth forth much fruit for without me, ye can do nothing. Hindi kita pag i-bless ang Dios kung hindi ta upod ang aton nga Ginoo. Number three, fruit of our lips. Fruit, ano ning fruit of our lips? Hebrews 13:15 and 16. Siling sang pulong sa Ginoo. By him therefore let us offer the sacrifice of praise to God continually. When you say sacrifice, ang iabot silingon, nabudlayan ikaw, pero nagahatag ikaw. O kon giving until it hurts. Kung nagahatag ikaw, nga hindi ikaw nabudlayan, kag nabugatan, hindi pa na sacrifice. Pero kung nagahatag ikaw, nga nagakuriit ka na, bangod kay wala ka na, that's sacrifice. Siling niya, let us offer the sacrifice of praise to God continually, sige-sige ini. That is the fruit of our lips. Kahapos lang abi sa aton magambal nga baw ka kanami sang Ginoo, katutom sang Ginoo, kaaluan sang Ginoo, salamat sa Ginoo. God is great. God is good all the time. God is amazing. Asta lang na galing diri. Pero paano magpamunga ang aton nga bibig? Paano na magpamunga ang mga pulong nga ginapanghambal naton? Asta na lang na sa Lord, thank you. Asta na lang sa pulong. Siling diri, but to do good and to communicate, forget not. For with such sacrifices, God is well pleased. It means nga kung nagapasalamat kita sa Dios, gatupa na sa aton nga aksyon. Ang pagpasalamat, hindi lang asta sa pulong nga thank you. Kahulag na aton nga kamot. Nagahulag kag nagahubas ang aton nga bulsa. The word communicate, in Greek, ginatawag nga koinonia, ang iabot silingon fellowship,
or a gift jointly contributed. Tangible, inigali nga bagay. Wala lang naguntat sa word nga thank you. It means thanking God by giving something significant. Gapasalamat ka sa Dios, pero naghatag ikaw something nga meaningful halin sa imo. Kagi ka muna nga nagapasalamat ka mo sa taho, pero may ginahatag ka mo sa iya. Amoy na ang ginahambal sang Hebrews 13. Fruit of our lips, giving thanks to His name. Wala nang nag-stop sa paghambal, kundi naglambot pagi sa pagbuhat. Sorry, David rin na butang ko. Islan ko na lang. Job, gali ni. Okay. Si Job, lantaw na to ng kabuhi ni Job. Si Job, wala pa siya maabtan sang balatian, kag problema, tutom na siya sa Dios. Ginakadlokan niya na ang Dios, kag ginakaugtan niya na ang malain. Nag-worship sa Ginoo, nag-offer siya sang sacrifices sa aton nga Ginoo. One time, nag-abot ang Sabians ang iya 500 yoke of oxen and 500 she-asses ginpangkuha. Ginpamatay ang iyang mga servants. Another nga problema, nag-abot ang kalayuhalin sa langit and ang 7,000 sheep ni Job nagkalamatay. Upod sa iyang servants, nagkalamatay man. Ikatatlo, ang Chaldeans nag-atake. Agin panguha ang 3,000 camels ni Job. Kagang iban nga servants, ginpamatay. Ikaapat, may aras ang grabe nga buhawi. Kagang pulo niya ka mga kabataan, urot ginpatay. Sa isa lang ng kaadlaw, natabo. Before pa, nag-worship na si Job. Nag-sacrifice na si Job. Nagahatag na si Job sa Ginoo. Pero pag-abot sini nga mga bagay, amo man gyapon si Job. Wala iya gindula to ang iyang ginahatag sa aton Ginoo. Verse number 20, Job arose and rent his mantle, shaved his head, fell down upon the ground and worshiped. Ara gyapon ang worship. Wala gyapon na dula. And said, naked came I out of my mother's womb. Naked shall I return thither. The Lord gave and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Ara gyapon ang batasan ni Job nga mapasinalamaton sa aton nga Ginoo. Bisan nag-abot sa iya ang grabe nga problema. Nag-abot man sa time ng iyang mga friends, nagkontra sa iya or nagbasol sa iya. Ang masakit, ang iyang asawa, nagbasol sa iya, nag-insulto sa iya. Pero, amo mang gihapon batasan ni Job? Silingya sa chapter 2 verse 10, shall we receive good at the hand of God? Shall we not receive evil? Mayo lang ba tunon ta sa Dios? Kung pagtilaw gani, hindi ta na sa pagkilalahon nga Ginoo ta, hindi ta na sa pagsimbahon, hindi ta na sa pag-ialagadon, hindi na ta maghatag sa aton nga mga sacrifices sa aton nga Ginoo? Job 13:15, sila niya, bisan patyo niya pa ko. Yet, I will trust in Him. But I will maintain mine own ways before Him. Job 23 verse 10, but He knoweth the way that I take. When He hath tried me, I shall come forth as gold. Wala yan na dula ang ginahatag ya sa aton Ginoo. Usually sa aton, kung may maabot nga problema, may madula sa aton nga bagay na ginahatag naton sa aton nga Dios. Nagabuhin ang aton simpo sa Dios, nagabuhin aton serbisyo sa aton Ginoo. Habakuk
3:17 and 18. Although the fig tree shall not blossom, neither shall fruit be in the vines, the labor of the olive shall fail, the fields shall yield no meat, the flock shall be cut off from the fold, and there shall be no herd in the stalls. Siling ni Habakuk, bisan madula ang tanan, yet will I rejoice in the Lord, I will joy in the God of my salvation. Sa last year, ang migo ko sa office na ginauberahan ko sang una, na engineer, sila niya, Van, si sir, nagpangita siya sang maubra sang iyang mga coffee shop, coffee break, ang Floyd's. Tidamo-damo sila ginaubra. Kag sila niya, nagpangita agad si sir na ton sang ano, sang mga maubra sini kay ginadalian niya. Ti ako medyo sako man, gaubra man di sang church, gaubra man to iban nga projects. Siling ko, amo na ni grong time nga mahatagman ko sang pagpasalamat ko sa employer ko sang una. Idra ko sang una nagubra, ginadumdum ko nga, digto ko naka-learn kung paano ko mag-drawing, paano magtrabaho sa mga architectural and structural nga trabaho about sa construction. So, ang tanan nga knowledge digto, nakuha ko. And subong ginagamit ko bilang pangabuhian. Siling ko, sige ah, makuha ko isa and kami maubra. Pero kasulod na sa mind ko, siling ko, laban-laban, huwag ko ni ginansyahon. Kiti, barato sila magsildo, maghatag sang trabaho. Nagabot giman ang tion nga, tsakto giman. Kiti, imbes nga ikaw may ginansya, do ikaw pa bala na pirde. Iti laban nga trabaho sa ila, sa SM, overtime. Tibudlay sa taho. Pero ginkabig ko na to, nga siling ko, bisan wala ko sang ginansyahon, trabaho ko na lang na bilang pasalamat sa employer na ko. Hindi na ko mag-after sang ginansya. Kagimang ka muna, nga nagapasalamat ka mo, may ginahatag ka mo. Hindi lang yung pasalamat nga thank you lang, kundi pasalamat nga dala serbisyo kag sakripisyo. Amo ina sa ang ginahambal sang pulong sang Dios, the fruit of our lips. Kapasalamat kita sa Dios nga ginluwas yata. Asta san ulang aton pasalamat. Siling ni Paul, for unto you it is given in the behalf of Christ, not only to believe in Him or on Him, but also to suffer for His sake. Magantos kita sa ngalan sa aton Ginoo. Philippians 3:10, siling ni Paul, that I may experience Him and the power of His resurrection. Kanami nga ma-experiensyahan ta ang pagkabanhaw. Yung siling ni Paul, hindi lang asta dira. The fellowship of His suffering. Sino sa ato naghandom nga mag-upod kita kay Jesus sa iya nga pag-antos? Dala ini sa aton nga pagpasalamat sa Dios. Kaya siling ni Paul, hindi lang amuna. Gusto ko pagid nga maging kaangay sa kamatayon sa akon nga Ginoo. That's sacrifice. That's the fruit of our lips. Ang pamangkot gabunga bala ang mga pulong nga nagagwa sa aton nga mga bibig. Nagatupa bala ang pagdayaw kapag pasalamat naton sa aton nga Dios, or asta lang sa baba lang. Dapat nagabunga gid. Kun si James papahambalon, yea, a man may say, thou hast faith, and I have works. Show me thy faith without thy works, and I will show thee my faith by my works. Din diri sa ilang mapatihan. Nagatuo nga wala buhat, o kun nagatuo nga may upod nga buhat.
Amo niyang mas mapatihan. It's not faith plus works, but faith nga nagaresult sa works. Si Jesus in Luke chapter 17, ginsugata siya sang 10 lepers. Pulo ka mga aruon. And then ining pulo ka mga aruon, nagsinggitan sila. They lifted up their voices and said, Jesus! Grabe guro ilang excitement. Saling lakas si Jesus. Jesus! Jesus! Kasinggitan sila. Ayuhon ta ni Jesus. Master! Have mercy on us! Kaluuyi kami, kaluluway sa amon. Di wala na may makadto sila. Wala sa may matupad sila eh. Aruon sila. Si Jesus lang gid ang makakadto sa ila. Grabe pa kiluoy nila. Verse 14, when he saw them, he said unto them, go, shew yourselves unto the priest. Kilakad ka mo, kadto ka mo sa may pare. And it came to pass that as they went, they were cleansed. Samtang nagalakad sila, nabatsyagan nila, uy, nag-aayo, akon nga mga katol-katol, akon nga kugan din, nataktak na, okay na ko. Nabatsyagan nila nga nag-aayo na sila. Wala pa to sila nakalambot sa pare. Verse 15, and one of them, when he saw that he was healed, hindi man nga isya lang isa nakabalo, tanan sila nakabalo, nga ginayo na sila, pero ini nga isa, nagtalupangod gid, nagliso. He turned back, and with a loud voice, glorified God. Wala to sa nagdiritso sa priest, nagbalik sa kay Jesus, samtang nagapasalamat siya sa Ginoo. He glorified God and fell down on his face at his feet. Nagluhod gid siya. He worshiped Jesus, giving him thanks. And he was a Samaritan. Nagluhod, nagsimba, nagpasalamat sa aton nga Ginoo. Verse number 17, siling ni Jesus. Di bala pulo to kamo ng mga aruon nga ginayo ko? Ti diin na to ang siyam. Where are the nine? Mga utod, ginapaabot gali sang Dios ang aton pagpasalamat sa iya. Gahulat-hulat gali ang Dios nga magkadto kita sa iya kag magpasalamat. Pero ang siyam bawala gid kadumdum. God expects our thanksgiving to Him. Nadumduman ko sa nagligad ang akon concrete mixer, ginhulam sang kilala ko. Ang baku, wala ko na galing ginaparintahan. Sige lang, sir, kay kinanglan ginamon, buhos na buhos namon. Tinaluoy man ko, ang balay, arkilahan man namon. Yuti, may kickback sa arkilay, balaan ko man. Kinaluoy ko sa iya, sige, wala man yung pilakadlaw, isa lang. Bala, isa lang, sir. Pagka gabi, balik man namon. Pagkadason ng adlaw, ginbalik nila, guba na. Hasta subong, wala pa man kayo, kay yawan ko pangita sang balbula niya. Pagbalik nila, binasol pa nila ang mixer ko, kay gubaon ko, no? Imbis nga magpasalamat sila, basol pa. Ti, why kita kabalo? Amo maning blatyagon sang Dios aton? Ginluwas kita sang Dios? Tapos gapaabot sa nga, uy, mayuhom-yuhom kita kag magbalik sa iya, magdayaw kita sa iya, magsimba kag magpasalamat, dala-dala aton nga mga sakripisyo, pagsimba, ang guwa gali, basol pa sa Ginoo. Ukon wala na kadumdum sa iya. Sakit na mo, klaway na. Nagapaabot ka nga pasalamatan ka, pero wala gali. God expects our thanksgiving. The fruit of our lips. Fruits of Jesus' resurrection. Number one, fruit of the Spirit. Dapat mamungagid ang balaan nga espiritu sa aton nga kabuhi. Number two, fruit of our labor.
I-check mo kung gina-bless kita sang Dios. Or basi gina-bless lang aton nga financial, pero aton spiritual, kasarurot. Hindi na iya sang Dios. Number three, fruit of our lips. Dapat gatupa ang aton pagpasalamat sa aton nga Ginoo. Ang question aton kaina, what is one clear manifestation of a Christ follower? Ano gid ba lang hayag kag klaro nga makita nga sumulunod kita ni Kristo? Siling ni Jesus sa may John 15 in verse number 8. Herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall ye be my disciples. Ang disciple nga word, it means followers of Jesus Christ. Ang tuntuod gidya nga ebidensya nga sumulunod kita ni Jesus, gapamunga ang aton nga kabuhi. Mga muyo kita siningation. Heavenly Father, we thank you, Lord, sang pulong nimo nga amo natun-an sa siningadlaw. Lord, gahandom kami nga ang amon nga mga kabuhi magpamunga Ginoo sang fruit of the Spirit. Kag subong man, gahandom man kami nga i-bless mo ang mga ginpangabudlayan sa amon nga mga kamot, ang amon nga mga trabaho, ang amon nga pamilya, ang amon Ginoo nga mga negosyo, even Lord, ang amon nga mga ministries nga ginahikot. Kabay Ginoo, ikaw gid magpabugana, kag mag-bless Ginoo. And also Lord, ga-pray man kami nga dapat may ara man sang bunga ang amon nga mga bibig. Kag makit-an ini Ginoo sa amon nga mga kamot, sa amon nga kabuhi, nga nagahatag kami sang sakripisyo kag serbisyo para sa imo Ginoo. Lord, I pray yang tagsa-tagsa ka mga nagtuo sa imo bilang ilang manluluwas, mangin mabinungahon ang tagsa-tagsa namon kakabuhi so that maging blessing kami sa mga tao sa amon palibot, kag maging blessing kami sa amon Ginoong Hesukristo. Amuning amon pangamuyo sa ngalan ni Jesus. Amen.